Sa number 2, napaidalom na karon sa state of calamity ang probinsya sa Negros Oriental. Inibangod sang parayon nga paglapta kapag panghalit sang peste nga RSSI sa mga katubuhan sa probinsya. Gisiling ni Vice Governor si Zan Fritz Diaz, nagalaom sila nga basi may mapadala nga bulig ang gobyerno nasyonal. Ang pag-atake sang RSSI sa kadubuan suno sa iya ang isa sa mga pinakamabudlay nga sitwasyon nga natubang sa mga sugar farmers sa karon. Ang pag-declare sang probinsya sa state of calamity sarang na magamit ang Quick Response Fund para sa mga tikang kontra sa RSSI. Sa pinakauli nga report ng Sugar Regulatory Administration, 17,125 ka hektarya sa 48,901.43 hectares sa katubuan sa Negros Oriental ang apektado sang RSSI. Suno sa SRA, mga 1,900 hectares sa mga ginreport apektado ang na-validate na. So karon, officially, the Negros Oriental is on the state of calamity. So hopefully, naitabang ang national o unsay matabang po sa provincial government, but I know this is according to board member Bofard, munag usan is pinakalisod nga situation sa ato mga sugar planters, diba, kay mura og usbon gud tanan, walaon ang gud tanan nila. So walaon gud tanan, mura this year wala na gyud. So mag-ilis na po, new na po, dili na makuha og paka. So, naibutang nga murag something chemicals, fertilizer, insecticide ba something para sa new na po yung mutubo. So, dako kay ini nga kalisod sa atong lugar